Teenage pregnancy padayon nga ginatutukan nga problema sa mga pamatanon. Apisar nga nagnubo ang numero sa rehiyon. Department of Health 6 may panumdum sa mga pamatanon sa nagahilapit nga Valentine's Day. Si John Sala nakatutok. Kung mabalik lang kuno kuntani ang tion, mas nangin mahinalungon ng 15 anyos nga si Magda. Sa edad nga 12, nagupod na sila pangabuhi isang iya amigo. Makaligan ng duwa ka tuig, sa baylo nga mag-enjoy sa iya pagkadalaga na bayluhan ini isang temprano nga responsibilidad sang nagbusong. Subong 15 anyos na si Magda kag may bata na. Hindi po ko tan ready, galing na disgrasya lang gid kami. Ako na nakagtatay, do separated. Do broken family. Si Magda ang kabahin sa 7% nga mapamatanon nga edad 10 to 19 years old nga nagbusong sang tuig 2020. Pero ang ini nga datos ang manubo kun ikumpara sa 12% sang tuig 2019. Unang-una, hindi kita na hindi pa kita ready. So ang unang-una, ang lawas ng bata, hindi pa ready. Ang kanyang psycho-emotional na sang pangidaro niya, kung adolescent pa siya, hindi pa siya ready. Financial, kag ang responsibilities mismo. Pero bisan pa nga nagdubong porsyento sa mga pamatanon nga nagbusong, seryoso sa gihapon ini nga problema nga dapat talupang doon sang gobyerno kag komunidad. Madamo sang rason kun nga may mga pamatanon nga nagabusong sang temprano, kabahin diri ang peer pressure, kakulang sang paggiya kag curiosity. Sila magkahuya o kahadlok o magkadto sa health facility kay gina-train nato ng aton mga health facilities na maka-cater sa mga amuning nga mga concern. Tuman kabudlay subong para kay Magda, ilabi na nga nagadungan ang iya pag-atipan sa iya bata kag ang pagsabat sini sa iyang modules. Gani pahanumdum sini sa mga kasubong nga pamatanon. Di andan maglayas anak, di lang magmigo-migo na kay sa barkada lang gid kami na nakatuon na. Sa datos ng Commission on Population 6 ang tuig 2019 sa 105,225 ka mga nagbata, 9,766 ang mga nagaedad 10 to 19 years old. Matuod nga normal ang pagbatsyag sang gugma sa opposite sex pero antes nga magpadaso-daso nga maghimo sang butang sa grado para sa mag-asawa. Dapat sigurado ka kag handa ka nga atubangon ang dako nga responsibilidad bilang ginikanan. Upod kay Cirilo Rinduque, John Sala, 1 Western Visayas.